mga insimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Aksyon Reports First Portion. Aksyon! Radio! Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. Cadiz District Hospital magapabilin bilang COVID-19 Center suno kay Gobernador Lacson. Bacolod record breaking ang kadamuon sang nabakunahan sa unang adlaw sang 3D vaccination drive. Motorrider patay matapos nakabunggo sa auto sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpayag sang isa ka infectious disease expert nga wala pa sang ebidensya agod makonsiderar nga mas makamamatay ang Omicron variant kung ikumparar sa iban nga variant sang coronavirus. Suno kay Dr. Edsed Salbana, kinahanglan pa sang madamo nga pagtuon agod mahibalaan kun bala siber o kun less siber sa Delta variant ang Omicron. Dugang pa ni Salbana, hindi pa matag ang datos kun bala ang pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa nagkalain-lain nga bahin sang Africa ang tungod sa mas ginpasangkad nga tracing o kung sining bag-o nga variant. Palayag pa ni Salbana, isa sa nakitan nga mild ang epekto sang variant sa kabataan. Porte, ga pinalak-palak na yun, makamamatay, makahalalit, ang pamahog nga style bala, pagkatapos pagwaon ng report nga pasuksukan liwat sang face shield. Kadamo-damo mo, budiga nga face shield ang na wala magwa sa budiga mangod sang pagkakasang face shield. Desmong daw lipay ang negosyante, kay daw ginaduso naman nga magsuksok naman sang face shield para maurot guro ang tanan nga ara sa budiga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:03. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga passing para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi Utod ga paburoy-buroy ga barikutot makamo kay wala opisina subong Bonifacio Day subong. Kamusta ang palibot sang siyudad sang Bacolod? Taga-antay na igtalupangod karon dugay-dugay paagi sa aton patrol. Dire kita roll call makadali kay Milili Uligo gumuning kuno kay Ma'am Vanessa Star Mayo Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa, kay Roming Estrabon Hidalanga dila sa Talaban Himamaylan ga monitor na si Alex Puentes. Good morning na. May lang nga pagupod-upod sa ato na. Kay Joel Abansinya, bao shout out lang sa pamilya Norbe sa Libertad Barangay Mailom from Naik, Cavite. Nagaupod naman sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na. Aber, kamusta? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Anagaman sa patrol subong? Ate, sigurado basta magsinya sa aton engineer nya gwapa. Ate, wala na iban. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Fred. Kag sa tanan naton nga Aksyon, happy holiday sa ila. Sila lang Aksyon Fred, nag-enjoy sang ginatawag na holiday kay kita ya. May mo kita kagalingan nga holiday kung i-avail naton ang ating leave ang nada na. Pero ati sige lang padayon kita sa pagserbisyo, especially nga ikaduha subong nga adlaw sang National Vaccination Day. Nationwide niya sa national mo, pero kagapon iya do maayong balita kay ti record-breaking ang syudad ng Bacolod. Kaya nakahambak may Action Fred, nakalambot 29,000 ang nabakunahan sa sulod ng isa ka adlaw
when in fact ang target lang nila 22,000 per day. Di 29,000 is 29,000 ang sunod ako gid sang nabulig sang sining nga kampanya sang gobyerno nasyonal nga ginupdan man sa aton sining mga lokal nga mga government units sa Fred para sayuyon, para padayon kag para mas magdamok man ang magpabakuna ilabi na kay ni ara naman ho nga nagpadayaw nga variant naman ining Omicron ni bala ay ang butin siya kalibutan naghalin nga imbis nga nagatulutawhay na kita amat-amat na ara naman ay ganit hindi tama na mapunggan kaya mo na balang sa panugod palang naghambal ng aton sini nga mga eksperto nga ang virus gamutate na gatiyog gabata gali kaya mo nang dapat naton halalungan kaya daw ginatunan naman sa aton sini nga mga eksperto nga ibalik ang face shield. So sa kung ako sa inyo hindi nyo na pagyaboy ang face shield nyo. Hindi na pag-imuon nga paamak maghaling kamusang kalayo. Kaya ang iba na muna kasi gamit nila plastic. Pero anyways, dito sa palibot sa syudad sa Bacolod, 13 minutos nang nakaligad matapos ang curfew. Kalawig naman 11 to 4 ang in between ng pahuway sa aton sining mga ka-aksyon. Dapat it's a new day kumbaga. Manging progresibo kita kag maghalong sa tanan nga tion kay ara gyapon ang COVID-19 kag hindi naton gusto nga maliwat pa nga mag-suffer naman kita ya magbalik naman sa mga istrikto nga mga restrictions dapat halog-halogan nga gapahulog at the same time gahalong man kay hindi ka na mapunggan ang virus mayo tani kung pang tapongol ta na isa-isa ang masugata mo dira magyutay man sila galing kay nagadamo yang nagabata sila wala ta mahimo kundi nga magsunod sa health and safety protocol magpabakuna kag ilabi sa tanan magpangabuyo man o kadamo na action Fred sa mga biyahe man nga tricycle kag tricycle sa sining mga inorat especially nagatulog tambay sa guwa sa mga merkado especially dito sa may bahin sa Libertad Public Market ang alagyan niya kitid na kayo kay ginasambayan sa mga wala labot sa mga pribadong salakyan nga nagapanindahan man temprano pa ang mga e-bike ni mga tricycle naghinagaw man sa para na makakuan sila makapasahero sila aga pa kayo magulad lang hindi naman sila mo Go ahead. Kabay pa sa aton sini mga jeepney drivers wala hindi yung magpatamaan pasaka ang mga pasahero nga daw binungguan ay ng ilasiko kay kinahanglan tagyapon ipabilin ang social distance. Aksyon Eden. No? Action Fred. Ay di gid mapunggan. Ang tanan nga balo ka subong sabon to maghalin ka to, magpapara ka sa lakyan, hindi na ka pasaka gutok na kayo. Wala na social distancing Binagdusanay ng ilang at Nico Action Fred, hindi rin naman yung mauto mga big packet. Kasi nagadikit-dikit na mo in fact hindi dapat. Kaya ang plastic lang maningin kuha, 70% capacity gyapon sang jeep ang itatuman busilingon, palutson gyapon ang hangin. Amo na tani panumdumon kay ara sa gyapon ng COVID-19 face mask na lang kag bakuna ang naga-protekta sa ato, hindi pa tanan na makunahan, di dapat maghalong gid. Okay? So sa liwat sa aton mga action, dapat pamuyo lang gid kag Merry Christmas sa aton tanan. Last was December na sangkad sa datig sang inadlaw. So, malipayon nga Pasko, maninoy Fred, kag kabalo ka na nga sa imo sining nga buhaton sa imo ihada nga ga-report subong. Okay? Okay. Diretso na iya. Sige, Jason Fred, sa mga balita karon, bantayan na lang sa pagbalik report na naton na diretso imo sini nga programa. Observation report halin sa patrol, action din abuso. Mga ka-aksyon din naman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:15 na. Kadasig no kakapulak ang numero sa kalendaryo. Idog-idog jutay Disyembre na puwerte no. Kay Ters Vergara Sanso, good morning.
EGB Laho o gamonitor sa La Carlota City. Kay Kinit Kyungko, muning kapita, nitib pa ba mamasaw laswa? Kay Nilda Ordonez, good morning, may lang nga pag-monitora. Kay Roland Guarino sa Paglaom Village, boy kag nining Guarino ang family nga sa Paglaom Village, good morning lang. Kay Star Mayo, happy Monday, good sunny but cold. Kaayo ba? Tamyaw ko lang akon utod Mrs. Alvarez sang Ramilo Village Tangob, kag Brother Bert, kag friend Sir Utay Benedicto, Jinky Dialagdon, Will Amar, Milili Uligo, Alex Muntisa, ba kay Bia Juratana, good morning. Kay Ruby Di La Luna, happy birthday sa akon bata nga si Bonbon Di La Luna. Bonbon, happy birthday para karon nga adlaw. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ako si Boards, nagabantay sa lula. Nagsugod ako bilang news writers ang DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mampos lalong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang Time las 4:22 na. Oy, ano ang tikang sang panahon? Karon nga adlaw, baw nakaluy-ang kita no? Nagatakop ang bulan sa Nobyembre nga wala kita makaagom sang mabaskog na bagyo. Amo ini siyang bulan nga ginakulbaan kita, basi masulit ang Yolanda bla. Pau, porteng halit sa Yolanda. Hasta subong ang iban wala pa maumpawan. Ano ang tikang sang panahon? Shareline ang nagapikto sa extreme Northern Luzon. Ang forecast naton, ang Western Visayas lakip na, ang Negros Occidental kag Bacolod City maka-eksperyensya sa magal-umon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Mainay tubtob kasarangan nga hangin gikan na sidlangan pakadto na aminan na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Sige. Morning. Dira sa aton sini mga kauturan nga nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Pertino si Ters Birgara Sanso adlaw-adlaw nagaupod ini siya sa aton programa. Sige. Si Iboy Sarabia Morning Man, tami ako kay Tatay Takol Sarabia, nagainit tubig para kape. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Sherwin Hogos, gapamatigin mo rin na Iskonde, Sarada, Barangay Sibukawan, Isabela. Si Ana Sinuro Araman, si Jimmy Latido Senior, good morning. Tamiyaw kami di sa Barangay Mailom. Sige. Pangamuyo, takuno ka magpasalamat. Siling ni Ana Sinoro, morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Si Judge Snap niya Mantiga Bugtaw na ni. Good morning. Si Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning man. Dr. Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo, gapangapi na ini. Dira sa Agustin Family sa Kawayan. Dira kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning. Kamusta? Si classmate Efren Pumpirada da sa Merkado sang Sumag. Si pare Kinit Babon, naglako pero nagwapo. Si Philip Bilisa sa Murcia, good morning. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Si pare Erning Hurillaga Bugtaw na ni. Si paring Istoy Querido, abi bangon na kagmag. Walking. Sige. Sinimpay Ibanez sang Tangob, good morning. Taga Barangay Tangob, good morning. Balikan ta kamo pagkatapos ini.
kopya na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan at nung nagkalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Lapot na sa 145,425 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 40 ka kaso sa bag-o nga kaso ang
Negros Occidental. May ara 30. Ang probinsya sang Iloilo may 5. Bacolod City, baw 2 na lang. 40 ba? Kag ang Antique isa, samtang 123 ang bag-o nga recovery nga nagdala sa kabilugan nga 137,679 kag 29 ka bag-o nga napatay nga naglala sa kabilugan nga 4,212. Ang Western Visayas may 3,487 ka aktibo nga kaso sang virus. Nami no, mag-amuni nga gasarurot siya nga gasarurot ang buot silingon sigihon tayo ni. Was-was kita plus ining 3 kaadlaw nga vaccination porte kahapon sa mga mall porte sa pagkalabalaba amo na nga daw nagsubra sa ginapaabot sa syudad sa Bacolod ang nagpabakuna. Medyo nagmuklat na gibana ang aton mga kauturan nga dapat kag kinahanglan naton ang bakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 kay Andrino Comida Botanas morning, kay Marske Precalen Herolio nagamonitor man, kay Mila Feliciano morning, nagamonitor sa Cavite Tamyaya Pamilya sa barangay Kapitan Ramon Silay, taga Silay da good morning. Kay John Ray Patsico, good morning, nagamonitor siya sa Banwasang Himamaylan. Kay April Orsabia, good morning. Kay Ana Sinoro, kay Manuel Jan Ong Gran Kapal, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Kay Elvira Hilogo morning, nagamonitor sa Charito Heights sa Barangay Granada, taga Granada, good morning. May lang nga pagpulo pamati da. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:33 baw pizza 30 subong Bonifacio Day. Amo ni ginakabig sa iban niya nga nasyonal nga baganihan. Ang irarason lingkot si Rizal ang aton national hero. Di ko pamangkuton mong aton mga worker niya kay Bonifacio kami ya. Di ko ano natabo kayong history. Kag nga kasaysayan sa pungsod, si Rizal ang gindeklarar nga pungsod nun nga baganihan. Niya kay Bonifacio kami. Niya kay si Rizal nagpapatay. Si Bonifacio nanginmatay. Ang buot silingon, si Rizal kuno nagpatiro lang. Samtang si Bonifacio nag-alsas ang iya sinitalibong kag nagpakigaway. Tiyan mo na ang diferensya, nga mo na ang ginakabig nila si Bonifacio nga ila sini nga baganihan. Ay, kalahin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Pwerte, ang bantayan ay subong sang bago nga variant naman, wala tagto. Kabay pa nga hindi na sa magsulod sa pungsod Pilipinas. Kadaan dire sa ato niya, gasarurot lang nga gasarurot, ang silingon buwas pagbukas sang Disyembre, happy ang aton sini mga empleyado. Nga happy. Luwas nga nagsarurot ang kagaw, bati, hatagay gid sa bonus subong 13th month pay. Amo na ginapaabot sang aton sini mga kauturan. Yara na, sini nga simana, sugod ng tagdaganay, sang 13th month pay sa mga senior citizen, tagtaganay man sang bonus sa mga empleyado, 13th month pay, may 14th month pay, kag iban pa. Pero halong kamo, kung makabaton kamo sang inyo benepisyo, hindi kamo magpadayaw sa downtown da, nga isip-isipon yung binandol yung kwarta, basi pagpuli mo, gatulong luha mo, kay ang tanan subong pickpocket ara, galibot na, ang tanan nga mga kawatan, nga tamaran mga budlay, ang bulsa sang iban lang, ang ilas sinigidamantayan, halong lang palihog. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga base para nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Nagapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Nga vaccination center nagapakita lang nga daw pwede na daw ara na nakumbinser na pila naton ka mga uton nga dapat magpabakuna na bangod sa mga nagkalatabo bala kadamo sa mga nagkalamatay wala mabakunahan. Ti kahapon mayo man kay ginpasiguro ni Dr. Chris Surungon, Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC nga nya wala gid dapat kabalakan ang bakulod noon kung supply sang bakuna ang paghahambalan. Angot sa kapadayon bala 3 kadlaw nga vaccination drive. Suno kay Dr. Surungon magluwas nga madamo kita sang vaccine ngara sa cold room facilities sang syudad. Nagpasiguro pa kuno ang aton national government anytime handa sila sa pag-deliver sang dugang nga vaccine bisan anong oras kun kinahanglanon. Dumayo no. Ti karon nga adlaw wala nga dan opisina sigurado gwa kamo sa inyo puluyan kag magpabakuna. Ginklaro ni Surungon nga pisar sang natabo nga pagdagsa sa mga bakuludnon sa nagkalain-lain nga mga bakuna centers masarangan sang mga vaccinators ang trabaho sa sulod sang 3 kadlaw. Ina iya, amo na iya ang purti positibo nga pananawan ni Dr. Surungon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Kay Rimar Biranyo Lingoste sa Gagimit La Carlota, good morning. Kay Payong Gayong Rinan, good morning. Opod-opod kita, medyo enjoy kita. Tagsagid kakaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod,
Kag amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain nga mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Campo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos sa fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time, no, simple Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang atong ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information. Pakunahay suno sa report, sobra media milyon ang nagpabakuna kahapon.
may ara first dose, may second dose, may booster na gani, no? Hulat-hulat kita. Pagkatapos sa pila ka bulan, pwede na ang booster ikatatlo, nga toslo kanay. Mayo ini kay bisan paano, lupit kita sa pagalong sa tudlawas. Kahapon nakasugilanon ako sa isa ko kabyan na COVID siya. Kabalo kamo kon bilang gasto ya. Dutayan pa siya mapatay. 1.5 milyones. Isa kadlaw kuno tag-4 kadlagko ang tangke lang sa oxygen na kulang sa iya mo. Ina siya buksidor ha. Porte kadako sang lawas. Porte ang exercise adlaw-adlaw. No, hindi siya kuno magpati mo. Inigo sa sang COVID pero duway kautod patay gid. Porte sila niyang lagas ko sa akong kabuhi. Abi ko sa una niya, wala pa ko gapatis na. So, iguon ko niya. Porte. Malapit, 2 milyon ang gasto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Magapabilin bilang COVID-19 Center, suno kay Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Ipabilid ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang Cadiz District Hospital sa may surad sa Cadiz Negros Occidental bilang COVID-19 Center. Yan ang ipahayag sa gobernador, bisan pa nga nagasigi ang pagnubo sang aktibo nga kaso sang COVID-19. Suno sa gobernador, ang duha ka mga hospital nga nahamtang sa Himamaylan kag Valladolid amo lamang ang pagkabuksan para sa mga regular patients o kon liwat nga magabaton sang anuman nga say sang pasyente. Nabalawan nga ining hospital sa Himamaylan kag Valladolid ang duha lamang sa tatlo ka mga gindesignar bilang COVID-19 hospital sa diin nagsentro sa pag-amuma akon pagbaton sa mga pasyente nga natapikan sang COVID-19. Hambal pa sang gobernador, wayaman gid pangayo apang pananglit nga liwat nga magkadamo ang kaso sang COVID-19, liwat man nga pagabuksan ini nga mga hospital kag liwat man nga himuon bilang COVID-19 center.
Governor Lacson. We're just now gonna designate Cadiz District Hospital as our COVID center because the numbers have really gone down. But of course, at any time, God forbid, a new surge will happen, then we're ready to open again more hospitals for COVID. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Henovoya. Mga kaaksyon, diin man nga bahin sang Pinas, laboton ka sang balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:06. Kay Milvin Piñapilda, good morning. Kay Evelyn Pamusino, watching from Lower Bicotan, Taguig City. Si Erwin Gonzales, nyaliyog tamyaw, happy birthday kay Dudoy Taiko. Dira sa Maaw. Dudoy, happy birthday, gid. Kay Olive Tababa. Kay Imbong Jo Campo, nagamonitor man sa Maaw, si Utay Benedicto Tamyaw, kay Sergio Libre, Joseph Kalingkag, kag Cyrus Dibuyan sang Barangay Manlocahok, si Palay. Kay Runar Hida Traba nya morning, kay Tatay Tidi Sabana ko kay Daddy Yenes, kag sa bata ko kay Ayan J. Sige, morning. Kay Josimong Carl Torilla, good morning. Kay Francis Garces, tamyaw mga paryente ko sa Talok, Kawayanan, salamat gid. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning man. Kay Jose Cerces Aliares, morning. Gapamati si mo program every morning, salamat gid. Mayo gid nga pagpamati. Tamyaw ya sa Salvacion, si Maton Salvacion di Katoria sa Maaw, siling ni Crisilda Balindis Iman. Kay Ana Sinuro, kay Milben Solidarios Abdo, tamyaw ya si Chay Ina Disendario sang Bago City, ga-monitor sa Aksyon Radio. Star Mayo, good morning. Kay Dulad Kabasag, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Aksyon Radio. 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 Aksyon Radio.
Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 27-34. Una nga bula, resulta 27 kag 34. Second draw 27-35. Ikaduang nga bula, resulta 27 kag 35. Third draw, ikatatlo nga bula 30-34. Ikatatlo nga bula 30-34. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang loto, diri kita. 6 por 5 kita. Ang jackpot 52 milyones 129,044. Ari ang resulta in any order. 1, 23, 38, 8, 17, 30. Resulta sang 6 por 5. 1, 23, 38, 8, 17 kag 30. Sa ilo kita 655 ang jackpot 162 milyones 347,069. Ari ang resulta in any order 29, 42, 12, 41, 1, 35. Resulta sang 655, 29, 42, 12, 41, 1 kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na morning lada sa aton kabyanan Kalino Palik dira sa Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Si Ana Sinuro, Barangay Lagrana sa Pilar Compound kuno. Good morning. Kay Imbong Jucampo, kay Chao Estrabon, Tamyaw lang Jireyulo sang Binalbagan, kay Judith Ianson, morning lang kuno. Dira kay sa Pandanon, Barrio Don Salvador, Benedicto, kay Utek Mulasi, gahulat resort sang Estil, ay gapataya. Kay Nathan Borromeo, good morning. Sa Barangay Panakiaw, Isabela, Tamyaw lang pumuluyo sa Panakiaw, dila sa Sulbod, Moises Padilla, gapamati gid, Borromeo kag Hermohino family. Kayang ilagay yung dato Castillo, Tamyaw ya bata ya, sa Libanon, Maricon Castillo, Gloria Moreno, Cirilo, salamat gid. Kay Ronel Montaño Ipilano, good morning man. Naga-monitor kami sa diin kay Mama Darita, subong diri sa Barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. Taga San Enrique da, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15
16. Ari ho may ipakilala ko sa inyo ining Gluterna plus Herbal Capsule. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pagsiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga Kung daw no jesgid ang ginkaltas sa presyo sang gasolina. May man na Bonifacio de regalo ina buwas Disyembre mayong pamaskwa sa aton sini mga driver. Dako ang uno jes is unos jes dako na nga kaltas sa presyo sang gasolina. Kay Jinky de Alagdon, apetios de ko na, morning kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Season, Lily King, Alma Uligon, kag ya pamilya sa barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Felix Gart, good morning, ga-monitor na sa Lagran na sa compound. Kay Neil Brian Balues, good morning. Kay Cathy Beer, sige, Ariglado. Kay Rimar Suato Imperial, sige, happy Tuesday kuno. Kay Elizabeth Malacag Gamala, mayugin nga pagbonitor sa tanan nga pumuluyo sa barangay 31 lamigid sa Malaca Family, sang Purok Santa Ana. O sige, Elizabeth, good morning. Mayo lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na diri kita. Bacolod record breaking ang kadamuon sang nabakunahan sa unang adlaw sang 3 kaadlaw nga vaccination drive. Si Aksyon ang Depensor may report. Aksyonan, please go ahead. Mayong ag-aksyon na Fred, record breaking. Ini ang kadamuon sa mga nabakunahan
sa una nga adlaw sang 3-day vaccination drive diri sa syudad sang Bacolod. Ini ang ginkumpirmar ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang sa diin ang syudad sang Bacolod na lapawan ang target nga ginhatag sang gobyerno nasyonal nga 22,000 sa kada adlaw. Sa diin, naka-record ang Bacolod sang 29,047 ina sa una pa lamang nga adlaw sang vaccination drive. Sa record man sang EOC, 18,881 ay nagpabakuna sa una kag ikaduha nga dose, samtang sa pediatrics naman may 5,809 ka mga nagpabakuna. Kag sa booster shots, may 4,357 ka mga nagpabakuna. Nagpasalamat man si Ang sa kooperasyon sa publiko para sa vaccination program kag nagalaom nga mas madamo pa ang magpabakuna sa ikaduha kag ikatatlong adlaw sining vaccination. Aton siya ina, as of closing sa aton mga vaccination center, nakatotal kita 29,047 ka vaccination sa subong adlaw. First day sa aton nga national vaccination campaign. Ang gawain sa pagpahayag ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang. Balita gikan sa City Hall, Aksyon and Defensor. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Dira kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Angela Liarte gayon dato sa Bangga Totong, Barangay Pilisa. Kay Atiya Kim Iriman, mayo lang nga pag-ambonitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4/2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga crosswalk nga na traffic to or na transit dito sa sulod ang continuous ring ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mata. Mapuerting iyan, nya lilipas ka rin. Puerte ba? Kay milili uligo morning nga monitor sa Mambulak, sila'y kagawad timay kag munit lubaton. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga Brian Morden, may report. Action Brian, please go ahead. May aga-aksyon na Fred on the spot nga napatay ning isa ka motor rider sa nabunggo sa nasugata niya nga salakyan sa highway sa Purok Manihan, Barangay Bunga, Don Salvador, Benedicto kahapon mga 3:30. Ginkilala ning biktima nga si Andy Caranay, legal ang edad, kag nagapuyo naman ini sa Purok Talos, Barangay Igmayaan sa Muman nga Banwa. Action friend. Ang nagamaniho sining auto nga naengkwentro niya amo si Judy Caniedo, 40 anyos ang edad, taga San Lorenzo Village, Ciudad Sang Talisay. May apat ni siya ka sakay nga duha ka senior citizen kag isa ka 8 ka tuig nga nagkalapilasan man aksyon na Fred pero mga minors gid lamang. Sunod diri sa kay pulis sa Lieutenant Everly Canto, based man sa CCTV, medyo nag-agaw dalan ini motorsiklo kag didto gid bumunggo sa sugata nga auto galupad si action Fred. Pagtupa yati grabe impact sa semento, amo gid ang iya sining nga ginkamatay. Pinang balita ini sa Action Brian more than nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard time las 5:39. Kay Junre Amador, gamonitor sa kapia ni Linda Di Colongon, dira sa Purok Villa Esperanza. Good morning dira. Kay Michelle Sayo Gimiroy. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahilangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa naton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, arestadong duha ka mga street-level individual sa bypass operation
nga ginapatigayon sang Silay PNP sa Luni 1, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Ang nadagpan ginkilala sa ilananday Victor Ravales, 65 anyos, kag Stanley Silva, 31 tanan residente sang nasanggit ng syudad. Nagkuha sa ilang apatanan kapalawa nga sa Chase ang inasustat sa Cebu, balor 7,000 ka pesos kag iban pa nga drug para Fernalias. Preso karon sa custodial facility sa Silay PNP ang duha kag mga tubang sang kaso nga nagadumili sa paghupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Para sa balita sa patrol, Aksyon Idenabo. Sa mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Kay Nirwin Sakmar, good morning. Dira kay Aida Alunan, good morning kuno kay Rinaldo Alunan sa Barangay Granada. Sister Mayo, happy morning lang kuno. Oh, sige. Salamat gid kay Rochelle Polhencio Susana, good morning man. Kay Eddie Laos da, kay Nanay Isabel nagamonitor sa Victorias. Daw ginakuting-kuting na Manila ang pagpabalik sang fish shield. Namudamo mo. Sus, binudiga nga fish shield ang wala magamit. Bawo tidako perdito sang agad produce ang fish shield. Tido ibalik nila, nya ipaurot na. Kay Rimat Sabidunya, good morning sa Sabidunya family. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sangsang anong nakahintangan, responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. 57. Oras ginadulong sa kaalwan sang Muning landa kay Lalin Diauna Palmes, nagamonitor sila kuno. Sige, Sagusi Ilog, si Caridad Pernato Aride, sige, morning sa taga Miranda Hinigaran. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.